Hindi tungod kay mahuyang nga ginapamatpatan, kundi tungod kay may misyon ka nga ginapadayon. May gahom nga nagapalayog sa imo kabuhi, gani ang kaaway nagahimusang tanan nga ikaw mapirti. Kabalo ang Ginoo sa kasakit mo, nakita niya ang imo pagpaninguha. Kabalo siya, kapoy ka na, pero wala pa siya natapos sa imo kabuhi. Padayon lang, bisan wala ka kabalo sang dalan, kay siya nagapatihot sang dalan sa imo atubang. Siya ara sa imo, siya ara sa likod mo, nagahimos ang tanan para sa imo kayuhan. Gusto sang kaaway nga matumba ka, pero wala na nahibaluan na mas nagabaskog ka. Ang kabudlayan nga imo ginapasan, may kadalagan na nagahulat sa imo unhan. Padayon lang, bisan wala ka kabalo sang dalan, kay siya nagapatihot sang dalan sa imo. Isalig siya sa tanan, unaha siya sa tanan. Ang imo kadalagan nagahulat sa ulihi, kay may adlaw nga maganubo ang balod. Ang imo kabudlayan may kabaylo nga bulawan. Padayon lang, kay ang